Hello. Sa aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga. Kamusta na kamo? Pila na lang kaadlaw mga kanay siyaga. Amo na ni ang ginatawag nga Christmas time. Di ang kalabanan subong sa aton Premiloy medyo masako-sako na. Kapag preparar sa ilang handa sa sining palabuton nga Paskwa kag sa bag-ong tuig, no? Mas hindi na sila kapabati sa posto sobra kasako. Makapamati ni sila kaiti pagkatapos sa mga trabaho nila, pwede sila din makahapit sa aton nga massage clinic kag makarelax, magpamasahe kag mag-open sang aton nga channel kag magpamati sang aton nga topic sa subong adlaw. Permiloy, ano ganitong pamangkot mo? Ang ako pagkot mo di siya Prelyo ko. Ano ina? Paano mo mahambal ang tao nga palangga mo siya kung hindi mo siya mapatawad? Kung may mga sala siya sa imo. Amo na siya ang pamangkot, Permiloy, nga hambal siyang iban kabudlay himuon ang magpatawad. Agay! Gahambal ang kalabanan sa aton. Amo ning sala sa akon, hindi ko gini siyang patawad. Oo. Kabudlay magpatawad, amo na ang kalabanan nga mabatian naton sa mga tao. Ang iba naman gahambal depende kung sa sala sa tao. Di kun may sala sa imo, Premiloy, halimbawa do bugat na gid kayo nga sala. Ado ka krimen na gid abi nga sala, di. Hindi mo siguro mapatawad sa subong, pero sa proseso sang panahon, kinahanglan mo gid sa patawaron. Tama. Oo. Kay tugod, ang tao nga nagapatawad, palangga ina sa aton tagtuga. Wow. Kay ara gina nakabutang Premiloy, no, sa balaan nga kasulatan nga ti kinahanglan magpatawad kita. 77 times 7 times ako daw magpatawad. Bao unlimited nga pagpatawad na Premiloy. Ti ambal siyang kilala ko, patawaron ko siya tapos himuon niya naman na liwat. Magpakasala naman sa liwat. Patawaron naman. Amo na gani Premiloy, no. Nga kung paminsaron tagid nakapatawad ganing aton Dios, ang aton tagtuga mismo nagapatawad. Kita nga mga tao nabudlayan nga magpatawad sa mga tao nga nakasala sa aton. Magkapangayo kita sa pagpatawad sa iban, pero kung kita hindi kita kahimo sa ginahimo sa iban. Is aghambal lang kita nga ay ambot na lang sa tao nga na. So kadako na siyang sala sa akon. Ay hindi ko gini siya pagpatawaron. Bala dahil siya kabuhi. Abisan mapatay pa ng wala. Hindi ko na siya magpatawaron. Amo nang kasama yung mabatian ko gid. Bayo talaga di Prelyo kay aton Dios hindi abo sila paguna-una para sa aton. Kay kita yung nga mga tao Premiloy gahari kung kaisa ang pagdumot, kaakig. Pero tani bala, sugura naton ang pagpatawad, kag tunaan naton ang magpalangga, ilabi na gid sa sini nga Paskwa. Kaya ang Paskwa Premiloy pagdumdor at pagpatawad sa aton Ginoo. Yung Prelyo gani ginapatawad ko na siya, ginapaskwa ko na siya pagpatawad ko. Amo na siyang pinakanami. Amo na siyang pinakanami kung ipabatsihag mo sa tao ang imo pagpatawad. Pero kabudlay abi sa mga tao nga iban Premiloy kay daw hindi nila yung mabaton nga ini nga tao patawaron ko. Halimbawa, para siya nagtrending sa tong nagligat bilang adlaw. 13 years na sila nga magkarelasyon, ginbaylo lang siya sa 4 months nga nakilala. Di kung ikaw, Premiloy, mabaton mo na yan ang miga mo. Naghambal sa imo nga, I'm sorry, Miloy. Pero nadula na ang gugma ko sa imo sa sulod siyang pila katuig nato ni pag-updanay. Siyempre, masakit ina ga isida sa kabuhi, Prelyong. Pero hindi ka man makasiling, hindi ka na mag-move on, mas tagnan ka na. Klaw ay ba pangalipay to siya, ikaw din ang patay sa gilibiyon. Kaluluoy kagid kay nga siya ya do kanami lang siyang kabuhi ya. Tapos ikaw ya, hindi pa ya ka move on sa natabo. Para pa sa kilala ko, balya ko sa ako, hindi ka maghibi. Kaya basi siya kakalipay to, ikaw din mapatay sa gilibiyon. Oo. Tikon kisa Premiloy, sugda naton sa amat-amat, tunaan naton patawaron gid siya sa proseso sang panahon Premiloy. Hindi ba dida madasig pero kabalogin kita nga mahibo daton ida. Tungod ang pamatuod sila kita mga Kristohanon. Na kadamo sa nagasiling nga ako Kristohanon kuya. Permi ko simbahan. Pero
mabalaan mo na lang nga hindi ka patawad sa mismo parintin niya, mismo upod niya sa church. Kasi hindi ka patawad. Nangayo lang kita patawad sa Ginoo nga hindi naton makita. Ginpatawad kita sa aton Dios, pero kita hindi kita makapatawad sa aton makita nga tawo. Sino kagidya nga hindi kaya makapatawad? Kag sino kagidya nga taas bugal da? Nga hindi mo yung papatawad ang imo isig kapariyo. Ginpatawad kagani sang Dios nga sa bagay dako-dako ang sala bukod isipon gid, tapos hindi kay kapatawad sa ibang nga tawo. Nabatian ko gani sa wali Premiloy, ginpalangga kita gani sang Dios nga kun sa bagay hindi kita mahigugmaon. Ang sinugi kitabi pero ginpalangga kita. Ginkabi kita nga mga anak. Tapos hindi pa kita makapatawad. Ang aton Dios nga mahigugmaon. Oo. Kung batuod kita Kristohanon, dapat kabalo kita kag mahimo ta ang batasan sa aton Dios nga buong pagpatawad. Hindi na mabudlay kung amat-amaton mo nga i-plastar sa imo kaugalingon. Ti halimbawa karon Premiloy minangayo sa imo patawad. Ti kay kumo ga pakilala ka nga Kristohanon ka nagsiling ka agi na patawad ta na ka. Pero ang tuod gali Premiloy wala. Ate, siya dag may problema. Abi mo pre Ilyong, once mabuyan mo ang tinaga nga ginapatawad ko na ikaw, nagamagan ang kasing-kasing sang tawo nga nakasala ko no sa imo. Oo. Pero ano ba lang nga ginpatawad ka na? Pero kung wala kagalayan nagpatawad, ikaw yung mabudlayan, kay nga siya to ya, at ito yung paghuna-huna ito nga dalayawon ang Diyos sa patawad ako sa akon kontra kuno. Pero sa imo gali balatyagon wala mo pa siya napatawad, ikaw yung nag-antos. No? Kaya nga nagbutig ka na nga wala nga napatawad mo sa ang matuod gali wala. Sino nagpina sa kaugalingon mo? Ikaw mismo. Gani mga kumare, mga kumpare da. Sa tanan nga mga tagpalamati naton, tingwaon naton sa sini nga Pasko, sini nga Christmas, no? May rason ka nga magpalapit sa iya. Kang magsiling nga Merry Christmas. Gani ba? Patawara ako. Kung ikaw nakasala, mangayo ka man patawad. Hindi pag igamita ang bugal mo nga daw si sino kadaya nga hindi ka gigapatawad. Ikaw mismo kung ikaw man may sala, pangayo ka patawad. Abo na gani Prelyo nga nagapangayo na ko na sa patawad si ibo kay nga ginamat-amat ko kaon ang ibo nga kwan loaf bread. Ate amo na sa Premiloy ginapatawad ko na ikaw. Tungod ginhatagan mo ako, ginhatagan ko ikaw siyang tinapay. Ti siyempre balos ka man hatag sa akon. Pero pamatuod na blay na ginpatawad mo ako sige ko to kaon. Tungod Prelyo kung kaisa ang aton pagpatawad dapat mas mahapos na nga ihatag. Bisan pang aton pagsalig budlay ta ibalik. Oo. Ang pagsalig abi budlay man na ibalik pero ang pagpatawad mando ginaabi sa Bible kay kinanglan patihon tagi kay kapakilala man ta kabay nga ti lapit na kita sa Dios, anak na kita sang Dios. O di ba? Di imuon man naton nga tumanon man ang bisan amo niyan nga sugo. Nagsimba na kita gani. Ang rason sila kung nga nagasimba kita tungod sa pagkilala na sa Diyos. Oo. Kag rason sila nga nagapatawad kita kay aton Diyos nga ginasimba mapinatawaron nga Diyos. Correct. Amo na siya Premiloy. Gani siya sini nga Pasko. Merry Christmas kag pinatawaray kita. No? Magpatawaray kita. Abo na ang makapatawhay sa tanan. Makapanami sing ibabalatyagon. Kag hibubunuot mo makapatadlong sa hibubunuot ang kumari mo da nga ginachismes ya ka. Taga ito blay spaghetti kag salad o. Oo. Masiling na sa mo grabe ba. Ginchismes ko na si kumare kasi kumpare pero gindumdum man ko gyapon nila ba. Isa sini nga Pasko ihatag nato ng kapatawaran sa mga tao nga nakasala sa aton kag kita man no kung may sala kita mahinulusol kita kag magpangayo gid sang patawad. Ibilin tag pinakadami nga legasiya sa kalibutan nga kung mapatay kita hindi kita malibdan sa tao ano ina mapinatawaron kita nga mga Kristiyanon. Kay sa pila ka adlaw Premiloy mangin istorya na lang aton kabuhi. After 100 years, sino payhan makadumdum nga may Miloy kag Ilyong nga nagakabuhi sang una man? O, di ba? Mangin istorya na lang kita sa pila ka adlaw. Kay kutungod nga maging istorya na lang ang aton kabuhi, mga buhi kita kag maghatag sa maayo nga istorya sa mga tawo. Oo, kay kalain bala na nga patay ka na, ginapakamalaot ka pa.
Naklaway na blaga babas laga si kuha sino to ganing tigulang sa una to gaga permito ga panguha sa gamit na diba? Ay, oo. wag gitutupa ka tao, hindi to mapinatawaron, di ba? Oo, kinanglari ano tagid sa kaugalingon ta, i-plaster tagid sa kaugalingon ta, no? Hindi man kami maalam mga kanaysyaga, pero ginahimo namo ng tanan nga maintindihan sa ato ng mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang mga suki nga mga kanaysyaga nga kinahanglan din naton magpalangga, magpatawad, sugura naton sa sini nga Paskwa kag sa bag-ong tuig. Agud nga mangin manami nga aton nga pag sa ulog sang bag-ong tuig, no? Magaan ang tigipusoon mo bala. Oh, Patawad. wala kaya kwarta kon daw kanami sing imo pamatyagan. Ay, do ka tawhay sang kabuhi mo Parmiloy. Patawara lang sa subong nga bulan, kontrahasan sa bulan. Ay nako, pero tuod na no mga kanaysyaga, imuol naton ang aton nga mahimo. Ang pagpatawad nga ginatawag, bisan sa diin lang na siya ginagamit, bisan sa relasyon, ang importante na kapatawad. Magagmay man udlag ko nga mga sala sa nga magnobyahanay. Patawaron mo siya. Basta nagapangayo patawara lang. Oo. Tub diin ginman ba nga aton nga ikasara nga maugot kita sa aton parehas, bisan sa aton mga nobyo. Oo. May ara gani de Parmiloy nga pangayuan patawa. Ambot. No, hindi siya nagstorya siya. Ambot. Pero kung kisa dramahan mo lang sa isang halik mo lang nga patawad sa dayo. Oo. Kisa ulu-uluhi lang Muna gani kasi ako mag-away kami ni Prilio, haluk-halukan ko lang siya parang patawad. Ay, hindi na yung kinanglan nyo Parmiloy. Palapit ka lang sa akon kay wala ka pa nakasala na patawad na Sus, doakon mo tulid niya. Sa babaw ang script mo, lailag na basa mo daw. Ano po siya ba? Gani sa tanan nato ng mga kanaysyaga, salamat gid sa inyong nga pagpamati sang amon programa Heart Hurts Talk Show. Merry Christmas and Happy New Year. Uy, kasungaw ba? Wala sound effects karon, may sound effects natin karon. Abay sound effects bisang whistle Parmiloy. Okay, tabo. Bastog na. Oo.